Mga utod sa liwat may gabi sa inyo tanan. Nagapasalamat ako sa gyapon sa Ginoo sa sining matawong nga mabugnaw nga kagabihon diri sa aton. Kag nagapasalamat ako sa matawong kagiyunan nga makadeliver ako sang iyang mga mensahe as a sort of our reflection for tonight. Salamat sa Ginoo nga paagi sini liwat ma-deliver ko ang iyang mensahe kung diin ka man subong anuman ang imong sitwasyon, anuman ang klase ng kabuhi nga kasubong, anuman ang mga demand sa pagpangabuhi nga ginaatubang mo subong upod sa imong panimalay. Sa sining gabi luyag ko lang dalon ang isa ka matawag nga reflection taken from the book of Deuteronomy. Ang Deuteronomy chapter 10, especially verse 12 nagahambal, "And now, O Israel, what does the Lord your God ask of you, but to fear the Lord your God, to walk in all His ways, to love Him, and to serve Him?" Ini nga gabi luyag ko lang i-deliver ang a sort of reflection before kita magpahuway. Sa pagpangabuhi naton madamo sa mga bagay nga ginadiman para sa aton. Buta nga dapat naton tagaan igtalupangod malapit na ang opening sang klase. And I don't know your situation. I don't know kung sa sining adlaw naka-take time ikaw sa pag-worship sa Ginoo, or I don't know kung nakapalapit ka gid man sa simbahan or basi masako ka lang. But for tonight, luya ko i-deliver ani nga message with a simple title, "What does the Lord requires of you?" Anong ginapaabot blas ng Ginoo sa imo? As a husband, may gina-expect ka sa wife mo, right? Likewise, ang wife may gina-required sa bana. Or ang isa ka abyan may mga gina-required sa iabyan. And above all, ang aton mga teachers sa eskwelahan may gina-required sa aton kung ano dapat ay mo. Ang imong superior, or shall we say, ang imo boss, ama mo or amo mo, may mga something nga gina-required gikan sa imo. But may I ask you, based on the scripture, especially in the book of Deuteronomy chapter 10 verse 12, with the topic, "What does the Lord requires of you?" How many years ka na nga nag-Christian? How many years ka na nga nag-profess that you received Jesus Christ? How many years ka na nga gabalik sa church? How many years ka na nga nagkilala sa Ginoo? The question is, what does the Lord requires of you? Although the context sa chapter 10 nagpahanumdom sa aton sa requirements nga gin-set sang Ginoo sa kabuhi sa mga Hebrew people. Because after nga gin-deliver sila sang Dios from the bondage of Egypt, for so long, almost 430 years, they were in bondage. Nagkabuhi sila sa slave without freedom, kag perti kabudlay. So they cried out to the Lord. They asked God to help to deliver. And God is gracious enough. By His mercy, by His covenant made to Abraham, He delivered His people out of Egypt. Now, the Lord's mercy, the Lord's grace, the Lord's love, nga extend sa ila, ginsit free sila sang Ginoo until nakadabot sila sa isa ka lugar known as Mount Sinai, recorded in the book of Exodus chapter 19. And in that place, God descended from Mount Sinai. Na-experience nila ang real encounter with the Lord personal. And they trembled because of the holiness of God. So on sang ginhatag na ang first commandments, nag-violar sila, they worship idols instead of worshiping God. So the reason why Moses broke the 10 commandments. In chapter 12 of the book of Deuteronomy, this is the second portion sa ikaduwa nga commandments or ginsulatan sa 10 commandments, but the same message. So talupang doon naton, it was God who wrote the commandments.
So para may rules and regulations sila sa ilang pagkabuhi, because it is one thing to be set free from Egypt, but it is another thing nga magkabuhi sang natawag nga freedom from the bondage of the Egyptian people. It is one thing to enter into the promised land, but it is another thing to live in the promised land. So God give them rules. So God give them something nag-set sang standard, and that is in the book of Exodus chapter 20, known as the Ten Commandments. But pagdapot diri sa chapter 10 in the book of Deuteronomy, God said, "Now, O Israel," okay, i-personalize na to. "Now, O Christian." Question, are you Christian? Siguro hagid nga Kristohanon ka. Because this message is not for the unbelievers. Wala niya gina-required sa Dios sa mga dili tumuluo. Labi kag labaw sa tanan, wala ni gina-required sa Dios sa mga hipokrito nga way kakilala siya. Ang Bible nagahambal, what does the Lord requires of you? How many years ka na siling ko nga nag-Christian? How many years ka na nga nakakilala sa Ginoo? Kamusta utod ang kabuhi mo? Kadumdum ka pa man magsulod sa simbahan? Or basi pagsulod mo sa simbahan, after pagsulod sa simbahan, pagwa sa simbahan, the same lifestyle, the old kind of life, nga ginaportray mo sang una sang way kapakilala kay Kristo, amo na gyapon nga kabuhi ang ginaportray mo. Ang isa lang ka-amazing nga bagay nga nagakatabo sa mga tao nga nag-claim nga Kristohanon. Madamo sang tao nga nag-claim nga Kristohanon, but their satisfaction ara sa kalibutan wala sa Ginoo. In other words, they are claiming to be a Christian but they don't have time to worship the Lord. Auto that question to you, what does the Lord requires of you? So tan-awon naton in verse 12. Only verse 12. Number 1. What does the Lord requires of you? Based on verse 12. To fear the Lord your God. Ang luyag sang Ginoo nga ma-develop sa kabuhi mo, ang isa ka tutuod nga respect, tutuod nga pagkahadlok sa iya, nga hindi ka gusto nga ma-offend mo siya, hindi ka gusto nga masakitan siya tungod sang ginhimo mo. So ang requirements ng God to the Israelites and the requirements of God sa aton sa imo subong sa sining gabi, but to fear the Lord your God. Ang problem subong sa aton, hadlok kita sa mga tao superior sa aton, and some of you nadlok sa mga tao nga sa diin nangin mataas sa inyo sa posisyon tungod nadlok ang madulaan sa trabaho. And because of that, sometimes you compromise. Some of you hadlok nga mag-disire sa inyo abyan. Why? Because you are willing to compromise your faith just to please your friend. And that's the problem. But God requires us tonight to fear Him, to honor Him, to respect Him, to give Him reverence. Amo nang ginapaabot sa Diyos sa aton eh. Utod ang bagay lang dumdumo naton. Ano gid ba lang kabuhi naton ha? Life is very short. Do not boast kung ano ara sa imo. Because sa luyag naton kay sa hindi, isa sa mga bagay nga ginawarn sang Ginoo sa aton, and sa tapos nga nag-encounter ang God sa ila, you shall have no other gods before me. Why? Siling sa God, remember, I am the God who delivers you out from Egypt. I am the God nga nagpalangga sa imo. Sobra sa nobya mo, sobra sa abyan mo, sobra sa pamilya mo. I am the God who protects you. Ako ang Diyos nga nagprotekta sa imo. I am the God nga nagprovide sa imo. I am the God nga nagaupod sa imo. And my promise that I will never leave you nor forsake you. Ang problem sometimes gakalipat kita. Nga ang Diyos ang nagdihon sa aton kabuhi, naghatag sa aton sa kaluwasan, nagsecured sa aton kabuhi, subong kag sa palaabuton. He requires you tonight to fear Him, to give Him the highest honor, to give Him respect because He is God. Anong hambal sa verse 17 in chapter 10 of Deuteronomy?
For the Lord your God is the God of gods. He is the God of gods. He is the Lord of lords. He is the great God. He is the mighty God. He is awesome God. Amo na yung description sang Dios, utod. That's why He requires you to respect Him, to fear Him. Why? Because He is the Lord of lords and the God of all gods. Mighty, great, and awesome. Second, what does the Lord requires of you? Based on verse 12, ang hambal ng Bible, to walk in all His ways. Ang pamangkot nagalakat kabala, suno sa kabubuton sa Diyos. Are you living in accordance sa iya kabubuton? Utod amo na ng pamangkot niya, usisaon to subong. Basi bala nag-claim ka lang niya nga Kristohanon ka, pero sa pagkamatuod, basi wala pa man si Kristo sa kabuhi mo. It is so hard to obey God. It is so hard to follow God if you don't know Him. It is so hard to obey the commands of God if you don't really love Him. Amo ni bagay utod nga dumdumon mo, isipon mo, binag-binagon mo sa kabuhi mo sa sining gabi. Nagalakat bala ikaw sa dalanon sang Dios? Because God requires us, for you and for me tonight, He requires us to walk in all His ways. Diin nga dalanon subong ang ginalaktan mo? Ano nga dalan ang ginaagyan mo subong? Inibala dalanon kabuhi in accordance with the will of God. Amo nang hambal ni Paul in the book of Colossians chapter 2. Since you have received Jesus Christ as Lord, continue. Wala sa nagambal, stop. No. Continue to live in Him. Padayon. May problema man, padayon lang utod. May pagpilaw nga ginatubang ka, padayon lang. May mga tinion nga nagakapugday ka sa pagpangalagad, padayon lang. May mga sirkumstansya nga ginatubang ka sa imo pagpangabuhi subong, padayon lang. Continue to live in Him. Why? Because He is your Lord. Continue to live in Him. Walk in accordance to His will. To walk in all His ways. Utod ang pamangkot. Ano nga klase sang kabuhi subong ang imo ginakabuhi? Masubo man hambalunta, madamo sa mga tao sa simbahan, makahuluya ang ginahimo sagwa sa simbahan. Madamo sa nagpa-profess ng Christian, nagalubong sa madyungan, nagalubong sa bulangan, nagalubong sa sari-sari ng mga bisyo, and then may kinamatarong ka pa mag-declare you are a Christian. Utod kung amo na ang claim mo you are Christian, then repent, and then baguha ang kabuhi mo, because God requires you tonight. Walk in all His ways. How about number 3? What does the Lord requires of you? Anong ginapaabot sa Diyos sa inusunod? According to verse 12, to love Him. Pamangkot. Anyas na pamangkot, kag kinanglanon ko ang anis mong sabay. Tuod-tuod manggid bala nga ginapalangga mo ang Diyos. Kag ano ka kasiguro nga ginapalangga mo ang Diyos. Ang Bible nagahambal in the book of John. Yadto mga tao sa ni Kristo nga nagapalangga sa akon, nagatipig kag nagatuman sa akon mga sugo. Ang pamangkot, palangga mo gid man bala ang Diyos. Because kung may isa ka klase sang commandments, the greatest commandments in the Bible, based on the book of Matthew chapter 22, 37 to 39. Anong hambal sa Bible? Love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, with all your strength. In other words, the greatest sin nga makumit mo sa imong kabuhi is the sin of not loving the Lord. Why? Because the greatest commandment is to love, but the greatest sin is not to love the Lord. What does the Lord requires of you? To love Him. Ang pinakasubo nga aging pangayo ni San Dios sa aton ni palanggaon ta siya, because sometimes hindi ta mo offer ang isa sa kabuhi. We love our family more than God. We love our jobs more than God. We love our property, everything sa life naton more than God. And the truth is,
an idol as anything. It is somebody who takes the place of God in our hearts. It might be that your idol is your job. It might be your idol is your wife. It might be your idol is your husband. It might be your idol is your position. It might be your idol ang imo man mismo kabataan. So that's why idols known as anything or somebody that takes away the position of God in your hearts. So that's why sining sang Ginoo sa mga Israelite, love the Lord your God. Love the Lord your God. Ano man ang kabudlayan na masugatan naton, continue to love the Lord your God. You as pastor, kung palangga mo ang Ginoo labaw sa tanan, devote your time to deliver the message from your heart. Because sa pagkamatuod, madamo sa aton sa nga panagon. Nga hindi na natin matagaan o matinion sa pagbasa sa pulong sa Ginoo, but we have more than enough time sa pagtuon kag sa pag-scan sa tanan-tanan nga ari sa nga gadgets. That's why I encourage you, claiming to be a Christian, then love the Lord your God. What is your legacy to your family? What is your legacy to your office? What is your legacy to your community? But the legacy of Joshua in chapter 24 verse 15, Joshua said that as for me and my house, we will serve the Lord. Why? Because he loved the Lord more than anything else in this world. What does the Lord require of you tonight? Number 4 and the last one. To serve the Lord your God. To serve the Lord your God. To fear the Lord, to walk in all his ways, to love him, and to serve him. In other words, mga lagad kita sa maminatudon, tudok sa akong tagipuson. Ang pamangkot ko sining gabi, nagapangalagad kagidman bala sa Ginoo. Nagapangalagad kagidman bala sa Ginoo. Mangkuta ang kaugalingon mo, mangkuta ang kalag mo, gapangalagad kabala sa Ginoo. Kag sa san-o ka nagapangalagad. Tungod lang kay nagbalik ka sa church kay nagsimba, okay? Pero ang pamangkot, tutuod ba na nga nag-serve ka sa Ginoo? Because according to verse 12, serve the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your strength. Ga-required ang Diyos sang isa ka wholehearted devotion. Utod sa sining gabi, pastor sa sining gabi, we are now living in the last days. In 2 Timothy chapter 3, sining sang Bible, there will be perilous times in the last days. Man will be lovers of themselves. Kag ang Bible nagapanungdom sa aton in 1 Timothy chapter 4 nga naga-describe ang pulong sang Ginoo. That the Spirit says that in the later times, some will abandon the faith. Kasakit man ba tiyagon, madamo na sa mga alagad sang Ginoo ang nagbiya sa pagpangalagad. Kung anuman ang mga factors kag anuman mga reason, I do not know. Pero kuntani, kung diin kita nagsugod, mga commitment naton, nga nag-accept kita sang calling, magpangalagad sa Ginoo, mapatay kita nga may integridad kung magapabilin kita sa pagpangalagad sa Diyos. That's the reason why encourage your family, encourage your children, encourage the congregation to serve the Lord as long there is enough time nga makaserve kita sa Ginoo. Oto din ka man sa sining gabi, I know some of you sa Japan, sa Amerika, sa Qatar, sa Dubai, nga nag-view sa sining message. My prayer is nga masakwan ka, nga nangin man minatudon, nga maghatag, suno sa ginapaabot sa Diyos sa inyo. Diin ka man nga area diri sa Pilipinas, nga nag-view sa sining message. My question is, what does the Lord requires of you? Anong ginapaabot niyo? Ihatag sa Ginoo. Ang requirements ng God, 4 ka bagay. To fear Him. Give Him honor. Give Him respect. Walk in all His ways. Live in accordance to His will. Hindi magpatarasak. Hindi magpatarasak. Officers ka sa church, deacons ka sa church, council ka sa church, klaruha.
kag kaayuha nga nagapangalagad sa iya. Walk in all His ways. Kaya ano pa yung describe? Love Him. Palangga ang Diyos because ang pagpalangga sa Diyos may madamo nga rewards or blessings nga nagaabot. Anong hambal sang Ginoo? Anong hambal ni Paul's 1 Corinthians chapter 2 verse 9, that no eyes have seen, no ears have heard, nor even entered into the hearts of men what God has prepared for those who love Him. Wow! It is a surprise. So that's why love Him. What does the Lord requires of you? But to serve the Lord your God with all your heart, soul, and mind. Utod, salamat sa time again. Spend mo sining gabi sa pagpamati kag sa pag-view sa sining message. Again, doya ko lang i-plaster sa imo. Hindi ko kinanglanon ang likes mo. But kinanglanon ko, buligi ko sa pag-share sa sining gospel because your friends, hindi ako nabyan. Kung ini nga message nagadala sa blessing sa imo, then do not, hindi mag-likes, hindi ko na kinanglan. But nag-a-appealar ako sa imo. I-share ini nga message, a good man mabatian sang imong maabyan. Hindi ko na sila kilala. Ang ako lang pangamuyo nga makapanumbalik man sila, ma-restore sila, magmatutom sila, or magbaton sila sa Ginoo. Ginoo mo, kag Ginoo ko, nga mo si Kristo Jesus. Magapasalamat kita sa Dios para sa pagpangamuyo. Amay nga balaan Dios nga tag-iyas nga amon hulam nga makabuhi kay sa ampol nga buyan. Salamat sa sining reflection. Salamat sa sining message. Lord, i-bless ini nga akon utod. Diin man sa subong nga area sa ning kalibutan nga nag-view sa sining message, kita on diri ang ilang mga ngalan. I pray, Father, i-extend ang blessing para sa imo. I-bless ang ilang panimalay, i-bless ang ilang trabaho, i-bless ang ilang pagtuo, ang ilang mga kabataan, ang tanan nga ara sa ilang Ginoo. Kag bilay mo alagad, halin sa sini nga duog Ginoo, gapangabay ako. Nga ikaw maga-cover sa sining akon utod sang imod Diyos nun, kag amay nun, nga pagbindisyon, kag pag-atipan. Salamat sa sining nga gabi Ginoo, sa ngalan ni Jesus Christ, ining akon pagpangamuyo. Kabay ka. Again, sa liwa, thank you very much sa pag-view, sa pag-tanaw sini, ang akon pangamuyo, padayon ng gid sa pagpangalagal sa Diyos. Kay wala ko kabalo kung sino mauna sa aton nga magsaka sa ginharian. But my prayer is, continue to serve the Lord faithfully until He comes. God bless you and I love you. Thank you very much and good night.